Ilang sa mga taga-Soc-Sargent Region na namatay sa mamasapang encounter ay sina Police Senior Inspector Ryan Pabalinas at PO2 Roger Cordero. May kanya-kanyang aktibidad din na gagawin ang bawat pamilya na mga nasawi gaya ng pagpapamisa, pag-aalay ng bulaklak at kandila bilang bahagi ng pag-alala at pagpapakita ng pamamahal sa kanila. Sa ngayon, umaasa ang bawat pamilya na maibibigay na ang kaukulang hustisya sa pagkamatay ng mga ito dahil aminado silang hindi pa nahuhuli ang ibang salarin na brutal na pumatay sa ibang mga staff members kung saan umabot sa 44 ang namatay sa nasabing insidente. That is work sometimes na hindi makakover ng local police. But what happened, naimbestigahan naman din po kung ano ang mga lapses at pagkukulang. So what is the best as a chief of police siguro sir, for doing such things, we will consider everything. The possibilities na kung ano man, alam natin kung ano yung dadatnan natin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo. Oras sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Sa ating sports balitang, Indiana Pacers pinauwing luhaan daw itong koponan ng Chicago Bulls at may update si Bombo Victor Liantino. Ibinabalas ng Indiana Pacers ang kanilang matibay na depensa matapos nilang talunin ang katunggaling Chicago Bulls sa score na 116-110 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Pinangunahan ng point guard player ng Pacers na si TJ McConnell ang kanyang team at umiskor ito ng kabuang 20 points, 2 rebounds at 10 assists. Pumoste naman ng solidong 33 points, 5 rebounds at 3 assists ang small forward player ng Bulls na si DeMar DeRozan, ngunit bigo pa rin ang kanilang team na maungusan ang porsigidong kalaban. Nakuha ng Bulls ang una at pangalawang quarter ng game habang nasungkit naman ng Pacers ang ikatlo at ikaapat habang naitala ng Pacers ang kanilang record na 24 wins at 25 losses ngayong season ng National Basketball Association. Matatandaan naman na tinalo ng Bulls ang koponan ng Pacers sa Game 1 nito noong Oktubre ng nakaraang taon. Samantala, ang naturang laban ay ginanap ngayong araw sa Gainbridge Fieldhouse Arena na mismong balwarte ng Pacers at pinanood ng mahigit 16,102 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito raw, award-winning American actress na si Angela Bassett, first Marvel actress na nominado po sa Oscars, habang ang Hollywood singer na si Justin Bieber ibinenta yung kanyang music publishing at recording catalog. Ba-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, binenta ng Canadian singer na si Justin Bieber ang kanyang music publishing at recording catalog shares sa Blackstone-backed Hypnosis Songs Capital sa halagang $200 million o may katumbas na higit sa 10 billion pesos. Ito rin ay minarkahan na pinakabagong blockbuster rights deal sa industriya ng musika. Ayon sa deal, nakuha ang copyright sa pag-publish ni Bieber sa kanyang 290 songs back catalog o lahat ng kanyang musikang inilabas bago noong December 31, 2021. Kasama na rin dito ang kanyang mga right as an artist sa kanyang kumikitang master recording o yung karapatan na tumanggap ng bayad ang bagong may-ari sa tuwing pinapatugtog ang kanyang kanta sa publiko. Samantala, gumawa ng kasaysayan ng award-winning actress na si Angela Bassett bilang unang Marvel Cinematic Universe star na na-nominate sa Oscars. Ito ay ang kanyang pag-arte sa Black Panther Wakanda Forever role bilang Queen Ramonda. Si Angela Bassett ay isa sa favorite winner sa ceremony ng Oscar at nakakuha ng Golden Globe at isang Critics' Choice Award para sa papel. Ang pelikula ay nakakuha ng 4 na iba pang nominasyon kabilang ang visual effects at design ng costume. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton iring changes. Nga patuman dira iya sa may aganan flyover. Kumadumduman sang damlaglang before pa man iya sang dinagyang festival celebration. Nagsapol si Regional Director Nery Bunuan kaupod sa kay Mayor Jerry Treñas. Kaganito nagpagwa sa statement ang Regional Director nga suspendido, ginsuspend nila ang works or public works sa may aganan flyover. Bangod man, sandig sa Regional Director nga mayara sang bahin or part sa ganan flyover nga daw kasubong man iya sa sitwasyon nga gintungtungan sang Pier 4, 5, and 6 sang Ungka flyover. Kumadumduman nakangkon man sa nagkalain-laing sining nga pagpakabalaot ang aganan na flyover matapos sang hindi kinaandan kag tuman kadako nga gatal nga nakita samtang nga ini ang padayon nga gina-construct sadto. Now we have this information nga islan sang steel girder imbis nga concrete girder ang ibutang dira kay mabugat kag madugay sini nga umrahon, ti steel girder na lang kuno para nga madasig kag mabakod as per initial information. Tibalo naton kung paano ini mapasiguro abi sang Department of Public Works and Highways anong ila sini nga gin lay down nga plastada kag assurance sa Sangguniang Bayan sang banwa sang Pavia. Sang nakaligad sining adlaw gin imbitar sang Sangguniang Bayan ang Department of Public Works and Highways agod nga maistoryahan kung ano na ang development sa bahin sang aganan flyover. We have on the line via messenger live karon diri sa aton sining pagpangalagad si Sangguniang Bayan member sa Banwaya Sampavia, Pete Trimanias. SB Pete, si Momo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Good afternoon. Yes, Momo Cham, good afternoon Gid, kag good afternoon man sa mga tagpalamatis ang mga program kag viewers man. What's the latest? What's the latest SB sa sining aganan flyover kay ang informasyon nga nakuha sa Bombo Radio last time gin suspend ini ang trabaho dira but now dumay development kuno steel girders ang ibutang imbes ang concrete girders SB member Trimania sir. Yes, sakto ina Bombo Chams ang dagligan nga January 9 nag-render kita sa aton nga privilege speech no ka ginapamangkot naton kuno na balang status ang aganan flyover kag matuod bala na nga islan ang design, matuod na bala nga may depikto ang original nga design gani nga ti isla nila kag din ko ang budget. Gani nagpakamayo kita Bombo Cham nga sa nga imbitaron ang regional directors ng DPWH apang sang dagligid nga Lunes way nakabot si RD Bueno pero ginpadala niya si ARD Alfruto. So gin-confirm ni ARD Alfruto Bombo Cham nga ang dira sa may intersection sang aganan crossing or kung sa crossing gid sang aganan pag-aislan coming from the concrete nga girder amo nang nabutang sa ilang original nga design isla na lang sang steel girder. Kaya suno man kay Adrian Alfruto ang inanga portion malaba. So ilaman nga ginatan-aw nga kung concrete mabugat siya kag base sa pilakado mag-usmod ang duha ka poste nga ginatungtungan sang sila nga concrete girder gani nga gipakamayo na lang nila nga islan sa nga steel girder Bombo Cham. Makaapekto bala ini sa pangkabugusan sini iya nga proyekto kay ang una kag sa original design is sa concrete girder. Karon isla nila sang steel girder. SB, anong pathag sang DPWH sa inyo?
Yes, amo man nga gani nga aton nga pamangkot kung ano ba lang epekto sina sa original nga design. So ginpasalig kita ni Engineer Alfruto nga kung isla nila sa nga steel mas madasig ang pag-ubra apang mahala siya as compared with the concrete girder. Amo na gani ang naton nga ang mga ahensya sa gobyerno katulad sang DPWH nga expert sa pagkayo, pag-ubra sang bridge kag dalan, may mga realization na gali mas kinasugudan ang project nga pwede anytime islan. Basta lang hindi man makompromiso ang safety. So muna ang balaton nga sayang lang galing Bombo Cham ang tion kag madamo na dang nagkalaksidente kung matandaan naton sa una sa Great Wall of Aganan kaya mo taning support sa concrete girder. Porte again, iyan siya sa DPWH, so ginarespeto naton. Amula na galing Bobo Cham, hambal naton kay ARD Alfruto nga kung taniging plaster sang maayo ning design antes pag-obraw ng flyover. Wait uyangan ang kwarta, madamo pa tanig ang mga school buildings ang aton nga pwede paubra, no? Kung sakto lang ang pag-plaster sa proyekto pag-design Bobo Cham. Alright. How about ining mga gatal last time nga natukiban man dira mismo nimo personal? Kumusta na ini? Amo bala inang porsyon nga ginatumod sa DPWH nga isla nila sa steel girder SB Trimania, sir? Ang nagakatal Bombo Cham dito sa may approach sa flyover sa Mali outside. Ang ginamention ni Engineer Alfruto nga pag-aisla nila from concrete to steel dirigid sa may Bangga Aganan. Ang ginhalinan bala isang Great Wall of Aganan, ang steel na bilang gagatindog sa nagligad Bobo Cham. Yes. Kay matuod man nga mas malawig giman no ang distansya sang duha ka poste. Amo na nga nagpakamayo na lang sila nga isla nila sang steel girder. Bobo Cham. All right. So kung malawig ang distansya, hindi na sila magdugang sang pilote or another pundasyon para nga magbulig support sa girder nga ibutang sini nila SB? Again muno man to gani ni Engineer Fruto nga kung butangan sang additional nga postida sa tunga base maka-impede bala sang flow sang mga salakyan alin sa hibawan going to Pavia and vice versa. Actually nakibot kita gani Bombo Cham no kay nagalaom kita nga antes nga ginpatindog ng flyover sa Aganan studyuhan ginila sa maidid thoroughly ang gini nga tani nga design sa nga flyover. Ang rason Bombo Cham ang rason nga una again suspend according kay Engineer Alfruto nga suno kay secretary nila sa DPWH pagbisita isa lang ang nag-obra sang design sang Aganan flyover kag sang Ongka flyover. Amo na Bureau of Design sang DPWH kag the same man ang soil testing method ang gingamit. Gani nga tingin pa kamayo na lang nila nga i-suspend. Kaya after ni mausisa, ma-investigate, ma-survey ang Ongka flyover, maga-proceed sila sa Aganan para mausisa Manila para kung may dapat kayuhon antes pagpadayunon ang proyekto. Alright, so kung pareho lang ang design kag ang soil method testing again ubra na natigayon gid man may ginpatigayon gid man sila nga kasubong sini kay ti kun granting for the sake of discussion SB member Trimania sir kun sundon tani ang pahayag sang DPWH kun hindi taman malikawan nga makasalapo sa kasubong sini nga sitwasyon or senaryo definitely nahagan-hagan ini SB hindi na kita magpalibog nga ti islanta sang amuni islanta sang amuna sa nasiling mo na bla beforehand pa man kung tani nga gin-construct ini na plastar na dira na tunaan sang mayo damo resources ang aton siniyang gobyerno but daw kasubong nga installment kita sang ila siniyang mga procedures proseso mga engineering works nila dira, technical terms, dawgin installment kita nila. SB Trimania, sir. Yes, sakto na Bombo Cham. Umana nga nagduso sa aton nga pamangkot gid ang DPWH no, sang status ang Aganan flyover, ano gibala natabo sa original nga design.
kag diin makagkuha sang pundo nga igastusin na sa bag-o nila nga ipatuman nga structure o kon nga girder. Kinabala naman naton do tapos na. I mean, what I mean is na-aprobahan na ng budget sinadas ng Aganan flyover. So ti kung mas mahal ni siya ang steel girder sa diin ni pagakwaon. Again, from taxpayers money naman. Nga mo nang naton nga kanugon ng natani nga igastuson pa kag obra sa mga school buildings para sa mga malayo nga lugar diri sa aton sa Iloilo kag sa bilogman nga Pilipinas sa Obocha. Okay. Kumusta subong ang Ungka flyover iya? Anong update sina diri kag luyag man naton may baluan ang update sang road widening dira nga ginapatigayon na SB member Trimania, sir? Yes, Bombo Cham, una best diri sa Ungka flyover ginpamangkot inaton kay Engineer Alfruto. Kay we wanted to know. We want to get a commitment, an assurance, a guarantee, an official statement coming from DPWH kung safe bala ang mga motorista nga nag-aagi dira sa Idalom. Kaysa ang nagligad yung mga sinimana, nabatian man naton sa mga Ilonggo engineers. To be specific, kay Engineer Hardeles, nga naghambal nga naka-observe siya sang do padayon nga progress ang pag-usmod sang pair number 5, I think. So, na may mga manifestation nga isa ka girder nga kadugakata nga kung mapadayon ni siya kag maares ang pag-usmod, eventually basi mahulog. So, mo to nga nakulbaan kita para sa aton mga kasimanwa kag sinagalagi dira. Bombo Cham, ganigin na pamangkot naton sa pila ka beses si Engineer Alfruto. Engineer, can you assure us, can you guarantee, and can you commit to us nga maging safe ang nag-aalagi nga mga motorista, labi na ginang mga kasimanwa. Ginabalya sa aton nga ti safe ang flyover kag hindi na siya ma-collapse. So mo to nga ti gen baton man nato niya nga hambal kay he committed to us nga safe na ang mga motorista dira. Kag ginambal man naton, tell us kung ano gin man ang update sa inyo investigation kay kami sa Pavia kung hindi safe. Pangitaan namon sa pamagi nga mapapalikaw ang mga motorista para maproteksyonan ng kung delikado gin man dira. Again, hambal sa aton, it's safe ang aton nga flyover. So safe ang mga motorista nga nag-aagi dira. With regard naman Bobo Cham sa road widening, nakita naton sa idalom sang flyover, pwede naging man kaagi ang duha ka salakyan at the same time. So naging 4 lanes ang sa idalom. Kaya ang original nga design sa babaw 4 lanes, sa dalom 4 lanes. Pang Bobo Cham, diri sa approach ang duha ka sa approach coming from the city going to Pavia, single lane man Japon. Amo man na diri sa may GT Mall, kung naggadto ka from Pavia to city, single lane man Japon or 1 lane. Pero nag-commit man siya Engineer Alfruto nga tinguan ginila nga mapadasig ang negotiation sa mga private property owners para at least ang diri nga dalan nga subong single or 1 lane maga 2 lanes na para at least maging madasig na ang pag-flow sa mga vehicles from Pavia and from Iloilo City, Bomba Cham. Alright, thank you so much SB member Pete Trimania, sir, sa imong tiyempo kag gin-share man diri nga mga impormasyon regarding sa duha ka mga dalagko siniya nga proyekto dira sa aton sini nga gobyerno. Thank you so much once again. Good afternoon SB Trimania, sir. Thank you so much, Bomba Cham. God bless and more power. Keep safe, keep safe. Deriwavit si Sangguniang Bahay member sang Pavia, Pete Trimanias. So, variation order naman kita sa Aganan flyover. Islan sang steel girders kay mas madasig ini kuno iyang i-construct. Kag nagakangawa sila nga kon concrete girder ang iplastar dira, ibutang dira, bangod sa kalabaon, sa aton sila magkabumbo may tendency nga angkon naman iya sang pag-usmod. Pero ang steel girder nga ni Banwa, mahal. Mahal. Kamba ganini SBP Trimania, siya titani. Antes pa man nga gin-construct, ginsugura ng construction nga ni, gintunaan sang Mayo. Amo ganinang hindi ko mahangpan. Hindi ko mahangpan or hindi ko lang yagin niya mahangpan. Ang nga sa tagsa sinika, proyekto sang gobyerno, before pa man nga mag-umpisa, may ginatawag nga feasibility study. Kag sa sinang feasibility study sa aton sining mga kabumbo,
I would assume nga ara na datanan nga mga pagpanghusisa kung bala feasible or pwede matukuran na dira sa flyover. Pwede mabutangan sang pilote. Pwede mabutangan sang component sining nasambit iya nga proyekto. Abi naton amo sina. Ang nagwa sina diri banwa do ginhingagaw. Hindi nga daw ginhingagaw gid para ano? Para may baralunon ang kung sino man ang maggabiya na sa posisyon? Kambal ni SB Bet Trimanya sinya kanugon tamo patani isang mga classrooms kaya mapatindog sa mga malayo sining lugar. Insakto ina. Oh? Sa mo sini kadakuon sa proyekto, nag-usik lamang kita. Kung gintutuod ng pagpangtrabaho, kag kung hindi nila banlabo, hindi nila ban pabalon, formal man kung tani ni nga proyekto. Sa aton sin makabumbo. Kagang sobra kung tani iya nga budget sila diri, nga kwarta sa nga taxpayer, damo pang katuan niya eh. Pila pa ka farmer sa nga Sibuyas Bombay gurong nahatagan sa ayuda, farmer sa nga palay, farmer sa nga tubo, agod nga makaproduce sa nga enough supply sa nga kalamay, bugas kag Sibuyas Bombay. Di ba? Ti anong assurance ang pumuluyo nga kung still girder dirang ibutang, hindi magusmod? Ang klaro sini karon iya banwa, kutaw-kutaw nga pangobra sa nga proyekto. Sa ganan flyover, kag ti simpre sa ungka flyover eh. Di ba? And speaking sa ungka flyover, nagpasalig din ang Department of Public Works and Highways. Kaya hindi man kuno hindi ni mag-rusdak or whatsoever. Kag padasigon kuno ang pagsettle sa mga private lots dira for the road widening, iho di carbon. Ano klase istorya to ni man duha nagtuig kag tunga. Kung ano kalawig ang pandemya, mo man kalawig dira ang construct sa nga ungka flyover. Ang masobra duha ka tuig, hindi pa enough nga tsimpo para nga ma-expropriate ang propiedad sa mga pribado sila nga nagapanag-iya na dira kag mapamayran sila. Para nga maplastar kag human sang mayo ang road widening. Kung sa bagay, hindi na kita magkataka pa nga man. Nakaumpisa nang iman sila road widening galing kay nagbubuhang ulan, nalipat sila, ngaway nagyan tubig na. Tinguti nagbaha na binakbak naman nila to ang bag-o pa yang siminto. Pero mga 3 pa lang kabulan nga siminto to, binakbak nila. Kag nagimo naman sila ng dagdag naman sila tamburong na yon. Ay, lipat kami abi sir, chip. Gabaha na digali, why na digali lagyan ang tubig kung magbubuhang ulan. Imbis nga isa lamang kaobrahan ay ma-minimize ang gasto sang kwarta sang gobyerno through taxpayers sa money, nagduroble, nagtriple iya ang
gasto. Bangod lang sang wala tupa, hangol-hangol, nga klase iya sang mga pinuno sang Department of Public Works and Highways in partnership with the International Builders Corporation. Pamatsyag nila iya sa pundo sang gobyerno, pamatsyag nila iya sa taxpayers money, bubot. Inang dulce bla. O kung base paglantaw nyo, bato. Pero i-qualify nyo kung ano nga bato. Kaya ti, mahal-mahal gawa na yung puti nga bato mong ginabukbok bla. Kag ginabutang sa fuel, no? Kag ginagaang-gaangan sa gamay nga klayo. Tindi na kita makibot banwa nga later on, butangan naman nadala nila sang arko-arko ang Aganan flyover. Kag panugutan namang light vehicles na lang ang makaagi dira. Oh. Kaya makon mo na banwa? Oh? Why gid ya padaog ang taxpayer diri? Why gid ya padaog ang pumuluyo sa DPWH kag sa International Builders Corporation? Kapirdihan gid lamang sila diri aton. Kung si Engineer Alfruto ang pambalon nga safe kuno dira para sa mga motorista, may engineer man ko nga kilala taga Department of Public Works and Highways, Engineer Alfruto, sir. Balik tabi ba si aralan na stupad mo nagutik sa akon nga kung magpapabiya ka sa outer lane ka lang agi ha. Outer lane lang ko kumagi. Or kung pwede, pangita lang, dito ka lang sa Bangga 5 agi. Oh, tingnan mo na kabalo na magbana-bana kung anong butsilingon sila, read between the lines lang muna. Oh, kung si Engineer Alfruto ang spokesperson sa International Builders Corporation, he is working hand in hand with the contractor, the IBC, International Builders Corporation ng Gambal, nga safe na dira. No? May engineer man nga Gambal sa kung taga DPWH man. No? Nga kung may tsansa nga makapapabiya, ikaw, Bumbutsam, Parikoy, Noy, To, no? Amigo, sa outer lane lang ka kumagi. Oh. Yan kung magkanto ka na bla sa permi mo na kantuan na bla. Oh, sa may ungka, outer lane ka lang agi. Pero kung mamasyar ka tos kilala mo pag tos piak, ti dito kas Bangga 5 agi. Salamat sa advice, engineer. 55 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa. Pulo pasensya sa late naga panyaga. Matabid kita tos Bacolod. Mangayo kita tulauya, este mangayo kita tulauya. Oh. Hibalon ta ang dugang nga detalye sa nasapuan siniyang duha ka kamot. Sus Maria kagusip na ano man tuya binutang tuya kag binutangan kuno sa nga langka kag ano pa tong binutang to, patis kag langgaw? Batuan? Kung ang kilala ko pa, balaan mo noy, magluto kaya sang abalo ka noy, magluto kaya sang lauya noy. Oh. Baboy luy baboy luy baboy luy Pagtangkasangkas niya sang baboy luy baboy luy ani. Abutangan dayon katubi na kag 3 taon. Sobrang dayon na ya lauya noy, kampiyon na noy mo. Oh.
Kamo niyang lauya sa San Dionisio. Oh, gigo ko kapamati gayong yung guro na tusbong. Pwede mamangkot kita dumisang lauya sa Bacolod do ah. Oh, balikan tayo ni matapos sa pila ka importante mga panumdum oras. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga Sa aton sini nga pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto, i-check nato ang linya karon sa aton sini nga sister station. Ang Bombo Radio Bacolod with the Bombo Dennis Rubica. Mangayon kita sa nga dugang sini nga may informasyon kag ihibalo natuhoy sa sining na sapuan nga kamot wa ka kamot sa nga tawo. Ano kasubo nga luto ini kay may mga panakot na mo. Batuan lang ka, may patis, may langgaw. Oh, standby sa aton sino makabumbo pulo pasensya gid sa mga nagapanyaga. Now, sa aton sino matag palamati but luyang naton may baluani kay as per information, may mga sulat dito kag mga pangalan nga nalakip pa sa sining nasapuan nga kamot nga ginapatihan mga durugista kag mga protektor sang illegal drugs. Check naton sing partner sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, welcome kag mayong hapon. Mayong hapon.
Mayong hapon gid Bombo Dennis, interesado kami na may baluan ang dugang siniyang impormasyon na tuhoy sa sining nasapuan nga lauya kamot sang tawo kado kasubo nga gin timpla na ini gin luto. Bombo Radyo Bacolod, Bombo Dennis. Yes, Bombo Champ, na pasensya sa ato nagapanyaga sa buong makauturan. No? Actually, bago lagi naka-report, the reporter sa interview sa police station number 2, kay police captain Pastrana, nga indeed gin confirmar na kay gin katuan ni sang soko kay na kaya after nakita ni Bombo Champ, Bombo Radyo Lilo, gin dala ini sa isa ka funeral parlor, da man malapit sa barangay. Kagin katuan isang soko team, kagin konfirmar nga indeed na kamot gid man sa tawo. O ining duwa ka mga kamot. Sakto na hambal mo sa inko tribunal no daw gin timpla bla Bombo Champ, daw gin marinate bla kay ti may patis to, ginapatian langgaw, may tubig, may batuan, may langka. Singko kulang lang ni kuano, kulang na ni kadyos kag pabukalan KBL na mo, Bombo Champ. Tsakto gini, KBL, kamot, batuan, may batuan mo? Oo. Kamot, batuan lang ka. Bombo Radyo Bacolod. Ang pamangkot ni karon mo butsan, gising ko, pacheck tabi, basi sa mga police station ta, may nag-pablatter to, kung nadulaan sa kamot. Supad, duway man sa mga pablatter, nadulang kamot, yung pamangkot ni karon, sinong tag-iya, sining kamot? Kag di na. Ang tag-iya sining kamot, hindi ko ba si Badasong Iluras, Basong Inadlaw, may makita ng mga komediri nga bangkay, nga wala na sa kamot. Pero kaina, sa report ni Bombo Cherry Santillan, sa atong reporter, based sa nakita nila nga, na recover o nakuha nga CCTV footage sa kapulisan namon, kaysa ulunan may CCTV mo sa poste. Nakitaan nga mga in between to 2 to 3 AM, or kaina sa kagahon, nakitaan nga may isa ka puti nga van nga nagpundo dira sa may lugar, sa may basurahan, nga nakitaan ining duwa ka mga utod nga kamot nga nasulod sa ice cream container, nasulod si karton, may nagpundo to nga van nga nagtiner mga 4 ka minutos kag naglakat. Pero wala makapture sa CCTV kung may nanaog sa van. Nga posible ang nanaog amo na naghaboy sining karton nga nasulod ang ice cream container, kag dito nasulod ang duwa ka makamot. Kag katileghan pa Bombo Champ, kay may papel pa to nga nakuha sulod, nga may mga ngalan, sing 22 ka mga individual. Kasi lagpa ini mga ngalan, gain konfirmar man ni punong barangay Imelda Banbuanga sang barangay 2, nga ini nga mga individual, mga drug personality. Ang iban sa ila, wala na ganit na kunog star sa barangay, ang iban mga drug surrendery man. Okay, dito pa nabutang Bombo Champ sa papel, ganing may 22 ka mga ngalan, nabutang mo dito nga, untat na kamo. Kaya kung hindi ko mag-untat, i-raffle ang inyong ngalan. Di ko po terrible, no? Bombo Champ, kang sinaton, kita naton likina, di ko kakuha bala, sino ang may guts nga maghimo sinibla? Asing muti, ala do sa, ang pag-utod nga ng bumbo pa, mga tagpalawit natin, mga kabumbo natin, ang pag-utod sing kamot, naging suop sa may pulso na yon. Naging utod mo, kagatinlo nga pag-utod. Bumbo Champ, ay gato may makita, sin mo doon nag-rakwit, patabi nga mga dugo, or higo, sa baton nga natin, sure. Why? Do katinlo bala ang pag-utod, ang pag-ubra, Bumbo Champ? Tibot silingon nga matalom gidi ang bagay ang gingamit sa pag-utod sina dito, Bombo Dennis. So, kung amo sina nga may nalakip nga mga pangalan, kag ining mga pangalan kumpirmado nga mga drug surrenderies, mga drug personalities, may dako man ang tsansa kag posibilidad nga ang nagapanag-iya sining kamot, isa man iya ka drug personality, Bombo Dennis? Hindi malayo ina Bombo Champ, no? Galing kay tiyang problema sinidiri. Why pa ma-identify mo kung sino ini kamot? Kay once pasi, why ta magina pa ngayo, may makitaan nga patay nga tawo wala si kamot, definitely why naguro sing iban pa. Iya ini kag ma-identify na kung sino ini nga
individual. Amo na karon ang ginapalibugan pa sang pulis, no? Kaysa pag-check sa amon diri sa police station number 4, pag-contact sa pinanabot ka bang police station, so far why pa may reported di kinabaton nga may mga nakita na nga bangkay or sa iban nga bayan sa amon probinsya. As of this hour, why pa sa makangayos na reporting. Ang misteryoso di karon ang pamangkot di na nang tag-iya. Sining duwa ka makamot, Bumbucham? Kag kung sino ang may kapasidad nga maghimo sini. Kay hindi niya ulubrahon sang ordinaryo lang manog patay, hamakon mo kabatas kay mo yang utdon mo ang duwa ka kamot sang isa ka tawo Bumbo Dennis, tapos timplahon mo pa, lutuon mo pa. Do hindi kinandan kag isa man siguro sa mga rason nga ginhimo ining amo sini nga sistema para iya nga magpadalaman sa mga mensahe sa mga nalakip sini nga pangalan Kakurul ba? Amakon mo, ara ngalan mo, tapos ang sugpon sa dalom, untat na kamo, kay ko hindi i-raffle kamo. Do raffle nga, kung magabutan ngalan mo, imo na yan simpo, iyang, tan ka man sang kamot, ang imo sini nga lukuan, o kung ano nga parte sa imo sini nga lawas, anhon man dira nila, kung anong sarang nila may himo, Bumuradyo Bacolod? Correct. Amo ginamin sa Bumbucham, no, sa pag-analyze naton, kung nga ginhimo ini, ginbili ning duwa ka mga utod nga kamot, kalakip na siningalan 22 ka mga manamanigar niyo dati ang barangay 2 diri sa Bacolod, kilalaman na isa sa mga drug infested barangay. Ti ining 22 ka mga ngalan, lunsay ni residente as confirmed ni punong barangay Banbuanga, as confirmed sa police station number 2 nga ining dalakip sa mga bitidos ng mangalan, may mga record na ni kasi natin iban drug surrender, iban engaged sa illegal nga droga, gabaligya, ga protection, kay giban gani way naman nag-star kay nagpalalag to ba si kinulbaan man ti si kunara kada imo Bumbo champ abi karon sa lista to sa 22 ka mga ngalan, hindi kay pagkulban kay base dason nga rapor si ngalan mo gumawa kag base kun di lang kamot mo utod mo, base kun liog na or base tiil mo or ano nga bahin sa lawas mo dira Bumbo champ. Amo nang kurulbaan sila dira pero dahil lang gid paano nila na balaan nga paano gali nakadihon sila sang listahan kag inang mga ginpanglista ginkonfirmar sa barangay kapitan nga mga drug surrenderies ano may record man iya nga ginauyatan ang responsable sa pag-utod kag pagluto sining duwa ka kamot na Bumbo Dennis? Ati posible hindi malayo Bumbo Champ kay na paano labalaan nga mga individual dara engage illegal na droga. Sino ang may knowledge? Mangkot din. Sino ang may ideya? No? Kita guro nga ordinaryo nga pumuluyo. Doon ay matangid kabalo kung sino gid ang mga tao da sa imo barangay o sa imo palibot dira. O sa isak barangay o pertining sa barangay 2. Nga nakabalo ng individual ng 22 ka mangalan, 22 ka mga individual, engage sa illegal nga droga. Sino bala yan ang may kapasidad? Sino ang may influensya or may ihibalo nga makakuha sa informasyon nga ina nga mga individual engage sa illegal nga droga. Sakto na pamangkot Bumucham, sino ang may ihibalo Bumucham? Amo nang dako sini karon iya nga palamangkotanon man na Bumbo Dennis ti laban-laban sini Bumuradyo Bacolod di man sako-sako ni kay may 22 na kamuda kabalantayan no kag i-plus report pananglitan Bacolod. O mag-22, pitsa 26, mag-isa kaadlaw, isa, malawig-wig ba? Tudto pa dason nga bulan, Bumbucham? Amo gini, pero dali lang gid Bumbo Dennis. May nanotisyaran ako bala. Ano ganitong subak nga nakita liwat? Palihog ko i-recap bisakon. Ang akuli ining container, ice cream container na sulod ini sa karton. Muna yung kaginan na diskubra na sing basuriro mo kasi mangwa na sila sa basura. Siyempre kita na to karton ginkwa. Tiguro na curious ang basuriro, anong ulod ka karton man? Nablihan niya. Pag abri niya sing karton, dito nakita ang ice cream container. Suludan mga 1.5 liter bla niya container. Dako na yung Bumbo Champ. Dako na gawa? Oo, dako na niya.
inablihan niya kay curious nung nude siniman nga may ice cream container sulod si karton. Guro curious pa lang kwan basurero. Ay pag-abri ka kibot si basurero, nakita ito duwa ka mga kamot nga utod. Tapos natungtong ini sa kwan may mga kinihad ba lang kwan langka abong kam. Tapos tibalaan mo na kung may patis kiti itom-itom na siya dark color. Tapos may batuan. May patis, posible guro to may langgaw. Singko na naging marinate or singko kasi ano ni dalagaon singko ba sigin butang to yung perpetrator ginhuluma na to para basi makita si Ido bala banamita Ido magkaon kag maurot na hindi lang masapuan bumucham. Isa lang mambal ko ang perpetrator kulang sa budget. Nga aman. Why sibuyas Bombay? Mahal mo? Ay, correct. Mahal gali. Basi why siya nagbakal niya ka mahal mas sibuyas Bombay. Dito na pagbutangan. Ahos na lang instead. Kaya nga si low budget. Kulang ng budget. Sakto ka no? Why Bombay? Nalipat si perpetrator ng Bombay bumuchamp. Tingin ka anta na sila idea sa sunod utangan lang Bombay. Ati basi dasan may Bombay na? Kaya nagbulo barato na kay maabot ako ng mga ang imported gas Bombay maabot na Bombo Dines. Ati sakto na magpati sila basi dason balaan tani Bombo Champ ito maging pangayo basi bala dason may masapuan man kaangay sini kag kung makitaan nga may Bombay na busining ko pamati sila sa aton sa Bombo Champ. Sige. Anyway, Bombo Dennis, thank you so much sa paghatag sa dugang mga impormasyon diri sa bahin karon sa Bombo Radio Iloilo. Madamo nga salamat. Salamat gid, Bombo Champ, terrible man Tudno kulang sang Bombay. Kumpitos Ricardo, kumpitos panako tani Galing kay tiway taman to ni gina kwan nga insidente. Kiti kusin o man tong dance na diri. All right. Salamat gid Bombo Radio Bacolod. Pagit ka notar si Bombo Dennis nga kulang Bombi Baray gali. Kulierang Bombi Baray. Langki kara lang ang imbutang. Ay. Pero hindi ni kradlawan nga say isang balita. Ato amo lang kita sadto kay para nga makayumyum kita bat tuman ka seryoso karon nga balita ini banwa nga may mga kasubong siniya nga tawo nga sarang makahimo sa isig kapariyo nila. Granting for the sake of discussion, ini sila mga durugista identified nga mga drug personalities. Pero may layi kita sa gihapon nga dapat sundon kag may proseso kita nga dapat sundon sa pagpasabat sa ila siniya nga mga kasalanan or krimen nga gin himo or nakomiter. Ti kabay pa nga way na sang may masunod nga kasubong siniya nga mga sitwasyon sa Bacolod, Negros Occidental, and even diri sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Hindi kita iya mga barbarian. Sa aton sini nga mga kabumbong mambal kita iya nga kun may isa ka tawo nga nag-committer to yakang nakalapas sa aton sini mga pagsulundan, ti kita na lang mamato-mato nga mahanos ang barakol sa iya sini nga ulo para nga mag walak-walak siya da kag madulaan siya sa kabuhi. May proseso kag kita nga tawag bala mo ginaano kita mo, we are governed by law sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Dapat hindi kita iya nga may kasubong iya sang mga sapat nga tido ay iya sang pagsulundan kang mga layi sa ila sini iya nga kalibutan man sa aton sini karon iya nga matag palamati kabay pa kag sa aton sini kapulisan kabay pa matumod yuman kung sino ang mga perpetrator sa likod sining hilikoton dira iya sa may Bacolod City. Sa aton sini nga panumbalik banwa istorya kita signal jamming. Sa bahin karon sang sangkuniang Panlalawigan nakibot man sila nga nadalahig to yung mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Kaganong pathag diri ni City Councilor Plaridel Nava nga nagpakabalaot man sa sining signal jamming pero sang tiyempo nga ginpasar ining resolusyon isa man siya sa nagbuto pabor dire. Balikan naton ini matapos ang bilang ka importante nga mga panumdumor.
Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod daga. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 20 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pagpangalaga this time. Balikan ta ang koneksyon naton sa Iloilo Provincial Capital kay ang sangguniang panlalawigan. Natublag man to sila kag natingala sila nga nadalahig ang mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo sa sining signal jamming sang syudad during the Dinagyang Festival celebration. May mga plano man nga lihok diri karon ang sangguniang panlalawigan. Hibaloon tani sa report ni Bombo Lindsay Bari. Bombo Lin sa report, please come in. Gin kakibot Bombo Cham sang Iloilo Provincial Board ang naglabot pa o kung naglabot pa ang modified signal shutdown sa syudad sa Iloilo sa kaiping yang mga kabanuhanan sa probinsya kadungan sa selebrasyon sa Dinagyang Festival 2023. Sa ginpatigayon nga sesyon sa sangguniang panlalawigan, ginpahayag dari ni ex-officio board member Ramon Tuliano nga tuman na yakalayo ang segundo distrito nga nalabot pa sa signal shutdown apisan nga ang aktibidad ang yara lamang sa syudad sa Iloilo.
Suno diri kay Board Member Soliano kung ipaanggid no sa mga nagliligad yung mga tuig na nagapatigayon sa signal shutdown ng Iloilo City kadungan sa selebrasyon sang Dinagyang Festival. Wala man gani nagakaapektuhan ang probinsya sang Iloilo or mga kaiping no nga mga kabanwahanan diri sa may syudad ng Iloilo. Ginpaboran man no ni Vice Governor Christine Garin ang nangin pahayag ni Board Member Soliano bangod first time ini natabo suno sa iya nga nadalasa ang mga kaiping nga mga banwa kag nadulaan man sa signal sa sulod sang duha gid ka adlaw Enero 21 kag Enero 22, 2023. Pero sa bahin ni Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr. wala iya sang nangin problema ini sa iya ang ining signal shutdown bangod nga isuno sa iya kabahin ang ini sa tikang sa mga kapulisan agud nga timalikawan ang kriminalidad kag nagbunga man sa matawhay ang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2023. Bangod sini ginrefer sa Committee on Public Order and Security kag Committee on Transportation and Communications ang ining concern sa Provincial Board agud nga maistoryahan kung ano ang masunod nga tikang or masunod nga malihok nga himuon sang duha ka mga komitiba. Yari bala aton pamatian ang kabahin sang sesyon sa sangguniang panlalawigan. Saturday and Sunday, I think the part of the 2nd district was experiencing the signal jam from the telco. Although we are not, I myself, I'm not against the signal jamming. Because of the activity here in the city, the Dinagyang Festival. But I think daw tama raman karaya kang 2nd district nga ilabuton pagang signal jamming. So I think although in several years daw may signal jamming man pero daw yalan portion sa Sudan. So but now daw part git na kang province ang nadara. So I bring this concern to the chair kung ano ang recommendation if it will be referred to the proper committee so that we can call the attention of the telco supplier about this matter. Although my comment, I have no objection to this telco. In fact, I was in Manila, I did not call because this is part of the operational activity of the police in order to prevent the presence, prevalence of terrorism and others, because they have arrangements for that, no? But it's up to you, but for me, I have no objection for the disruption, because you see, there is no untoward incident that happened because of that particular activity. Because may ginagawa na sila na-reduce sa jamming. But anyway, it's up for the committee. We refer this to the Committee on Transport and Committee on Transportation and Communications because this is communication. I think just a comment, last time tumala ako city lang yun. Even Villa had signal and some other parts. But ano ba siya nga, kung naintindihan sila, may reduce ng extent. No, but yes, but last time, I mean, this is probably the first year lang hasta iba ng banwa dala. But for me, I am amenable for that one para to avoid communication sa mga panlang. You know, and then with the use of the communication, anything can happen in the activity. But siguro, board, not to the detriment of other towns na labot pa mga kabanwanan na I mean, kinaanan ng tao na city lang. So, ay nakibot ang taga-banwa na nadala pa sila. No? And all the other economic activities have been affected. Yes. Anyway, yes, let's i-refer. Jointly. Yes. Jointly. Okay. So, yes, board also. Yes, I want to refer that item to the committee, jointly Committee on Public Order and Security and the Committee on Transportation and Communications. Okay, so with the Transport Communication as the lead committee, as requested by Board Member Mondihar, Your Honor. Okay, so said item is referred to the Committee on Public Order and Security as and the Committee on Transportation and Communication as the lead and Public Utilities as the lead committee. Nabatian, Bombo Chance, ang ining kabahin sa sesyon sa sangguniang panlalawigan na Bombo Cham. So, gin-refer niya siya sa duha na komitiba, joint committee niya siya kapag istoryahan kung magpapatigayon sila no sa committee hearing sa DNP
invite diri ang mga telco or telecommunications company Bombo Cham. Si Sanoy ni ba si magdungan sila sa City Council kay si Kagawad Romel Doronto sa Councilor Doronto nagaplano man to nga mag-committee hearing? Wala pa man Bombo Cham na istoryahan kung saan ogid ang committee hearing nga pati gayonon sa bangin no sa Committee on Public Order and Security kag Committee on Transportation and Communications, pero dira-dira i-invite man ang bahin sa mga telecommunications company. Siguro mauna lang ang Iloilo City Council Bombo Cham. Ti dungano na lang nila Kay ti wala man sang sapina power ang legislative body mo, ang Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panglungsod, invitation lang gid. Amo sila, pwede sila kakanto, pwede man hindi kakanto. Pwede na guro ma-joint session sila kag patubangon man tong mga resource person, Bombolens. Amo gani, sige ipalabotan na sa bahin man sang duha ka komitiba kung ano ya ang mangin lihok nila sa sining concern na naapektuhan gid ang mga kaiping nga mga kabanuhanan na diri sa may syudad sa Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombolin sa imo sining report. Now, kangot sining balita, signal jamming yapon. I-check naman si Bombo Angel Tan kay si Councilor Plaridel Nava. Dismayado man sa resulta sang signal jamming. Pero, sang pag-aprobar sang sining resolution, isa man siya sa mga nagpabor sila dire. Ano ihan ang patag diri karon sang konsehal sa syudad sang Iloilo? Matapos ang tuman kadamo sini iyang pagkamalaot ang nabaton sa sining lihok nga signal jamming. Check tabi direktamente sa may Iloilo City Hall si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Ginpakamalaot ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang pamaagi sa pag-shutdown sang signal sang tion sang dinagyang 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Nava, iyaging pahayag nga nagpasalig ang Philippine National Police nga specific ni areas lamang ang maka-eksperyensya sang signal jamming kaga ina ang sandigman sa resolusyon nga ilaging kasugdan sa Iloilo City Council. Apang kung mapamatud-an nga tinaglapas ini sila sa resolution sa City Council, hindi na nila o kung hindi na ini sila paghatagan sa kagayunan nga i-approve ang i-propose nila nga signal jamming sa mas sunod nga tuig kaga sunod tagid nga mga helikoton diri sa syudad sang Iloilo. Explicar man sinaba nga nagboto ini siya pabor sa resolution apisar nga diskontento siya sa sabat ni Police Lieutenant Colonel Rene Obregon bangod sa konsiderasyon sa safety sang pumuluyo kag base man sa primary reason sa Philippine National Police sa may signal jamming. Yung question niya ang kredibilidad kay wala man garantiya nga ang signal jamming maka-prevent sa nga posible bombing nga matabo kag actually nag-insist nga Philippine National Police nga ang ining signal jamming ang kabahin sang ila security measures para sa dinagyang 2023. Dugang pa sang konsehal nga nagboto ini siya pabor sa resolusyon nga kaya apisar diskumpiyado ini siya sa mga pamangkot nga bangod sa pilaman katuig nga ginhimo sa syudad nga sa tion sa dinagyang kaga actually Bombo Cham nga ti isadto mga pila lamang katuig nagapungko sa posisyon si Councilor Nava, wala man so far sang nagluntad nga ti mga reklamo after sang signal jamming apang susubong ti kadamo sang nabaton nga reklamo knowing man di nga pati ang mga kaiping nga probinsya ang naka-eksperyensya sang signal jamming at the same time naghambal man si o na sunod man Nava naghambalin siya nga kung hindi pag i-approve ng City Council kag may magluntad ni insidente posible mabasulan ang Iloilo City Council nga wala ini ging-aprobar sa ilaman nga level. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sa aton may interview. Well, gin klaro tagi na sang before kami nag-approve sang resolution, nag-appear dito ang ato na CPO, representative pag samangkot man kita sa kita sa pamangkot sa iya to ensure na kung ano lang di pangayo nila nga area mo lang to ang i-shutdown. Pinapasalig man sila na specific na area ang
butang sa among resolution. Sige ko kabalo kung sino ang responsable dira, kung ng pulis, kung anong gin-request nila, o kung ng NTC, anong pag-intindi sa NTC, anong pag-intindi sa mga telco. Kagati, ever since, nila-shutdown, di man na po nga asubong, pilog na yung syudad, pati si Iban na probinsya, napiktuan. So we deserve an explanation. Mo sa konseho, we just acted on the request of the PNP. Iyap yung request ng PNP as part of their security measure. Isamon, we just approve it because valid man ang reason for security reason. No? Pero kung naglapas sila sa resolution, if they did not follow what was approved by the council, they should explain to us. Kaya next time, mangayo sila sa amunang request, for sure the council no longer grant them such request sa Bubo Angel. Councilor, kung matandaan sa aton mga kabombo, sang ginhiwat ang sesyon last January 11, isa ikaw sa mga nag-question sa Philippine National Police regarding sa kung ano ang ranges manbi sa pagpatigayon kung paano nila i-implement na i-modified lang ang signal jamming. Ani, Councilor, so far, ano ang mahambal nimo sa nangindalagan sang pag-question nimo? Well, they have violated our resolution. They did not follow, and Guru, he has to come back to the city council. So he has to be invited again. He has to explain to us, explain to the people nga amo to. Again, sa amon nga bahin, we just give in sa ila request. Pero ang amon resolution is very specific. Ang area of coverage ng jamming is simply on the judging area and not the entire city. So they have to make an explanation to us kay mag-explicar sa amon dira diwat Angel. Councilor, sang nagligad ba lang ang sesyon, ikaw ang primarily nag-question man kay Police Lieutenant Colonel Obregon regarding signal jamming. So far, Councilor, sa may mga sabat niya, na kontento ka bala o kung ano sini ang mahambal nimo? Well, di bang kita contented gitsang pila niya kasabat delegate ang again no ang primary consideration nila is security measure. So muna lang aton nga sa mind naton nga it might be necessary no to prevent any incident. So puro galing ang problema lang dira is because of the manner sa pag-shutdown. Because ang natabo is bilog na yang syudad pati sa nearby provinces napiktuan nga ina. Pero again, no, sa amon sa konseho, ang primordial concern namon is the security of everyone. Galing because of siguro miscommunication or wala kabalo kung anong spinasyon nila dira. Until such time nga mag-appear sila to explain, that's the time nga mabalaan naton why it happened nga bilog yung syudad kag iban nga probinsya na pituhan sa jamming. Councilor, sang tion bala nga nag-explicar ini siya sa tunga sa City Council nga naghambal siya nga may mga sabat ini siya nga i-follow up lang bala sa imo tong regarding nga nag-question bala ikaw sa iya, naghambal ini siya nga i-follow up lang sa National Telecommunications Commission. Nasabat niya bala ang pamangkot privately, Councilor? Why gid? Why naman kami sa opportunity nga makastorya, no? He was only there to represent ICPO and he was not even the proper party. So dapat tanit ito yung nag-appear gid taga NTC to make sure nga anong coverage kag parameters sang pag jam sa mga sa signal, no? Pag regulate sa signal sa mga telcos. Pa-explain sila sa konseho, kasi nakatos sa konseho to ask for that resolution. So siguro it's just proper na mabalik sila. Pero sa explanation nga wala nila masunod ang among resolution. Councilor, kung madumduman mo, ano nga mga pamangkot ang ginhaboy nimo kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon regarding sa sining signal jamming, Councilor, kung matandaan mo lang? Sige, pamangkot siya kung ano ang necessity because wala man na guarantee nga kung i-stop mo ang signal, wala sa may matabo nga major crimes. Kaya ba po, ang kriminalya will always find ways to commit a crime kung intention na gid mag-commit ang crime during the dinagyang. Tapos, may mga advantages man tuod. Kaya tigaro kung may matabo ang krimen, mismong pulis madulaan sa komunikasyon. Mismo ang aton ambulansya madulaan sa komunikasyon. So,
ang response time naton sa pagkatinder sa emergency will also be affected. Wala man na iya garantiya mo. Gali kiting protocol nila sa security, insist sila nga that is part of the security measure. So ever since, consistently, for the past several years, amo na ang ginasunod nato nga practice. Pero so far, wala man sang may nagareklamo gid, except subong lang gid na may ara sang reklamo because wala masunod ang area of coverage sa among signal jam. Bumangel. Councilor, nakapamangkot ikaw sa kay Jel? Bombo Champ, ang nabatian naton si Councilor Plaridel Nava, may kaangtalan sa sining pagpatigayon ng signal jamming sa tion sang dinagyang 2023. All right. Bombo Angel Picture-tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kina Bombo Angel sa imo sining follow-up report. So, ang ginkonsiderar lang sa aton sining mga konsehal kay for security purposes. Sa aton sining mga kabombo amo to ang signal jamming. Magluwas nila, wala na kay tiway naman sila sang pamangkutan. Kag tiway man lang sila nagbother nga sila abi mismo panawag sa National Telecommunications Commission, no, kag magpangonsiho para iyang kung may mga ipatuman gid man sining mga pagsulundan, mahibaluan kung anong epekto sini sa kadamaan. Ang aton lang sininangin na balasihan kay para kuno sa security. Kung amo, kung security lang yung consider why na lang ta nag-deploy isang 7,200 ka mga uniform personnel? Kay ara man lang gali signal jamming lang ta. Why na sang krimen nga may matabo? Hindi ba? Pero ang realidad, hindi mo sinay. Kaga mga kriminal, hindi man mo sinang ila sini iyang way of thinking. Kagway naman sila yan nag-rely subong sa ginatawag sini nga mga pagpang-detonate or whatsoever. Kung madumduman nyo, subong paganing adlaw, ginadumdum ta ang sa 44. Sinong ginoperate sang sa 44? Si alias Marwan, ang expert sa Asya nga manugublas ang bomba. Tiway na to. Ano pa to nga tuig? Sa aton sining mga tagpalamati? Pila na kita karon ka tuig banwa nga nagadumdum sining mamasapano masaker nga ni? Pila na kita katuig nga kumemorar sang masaker nga napatay man to sang trupa sang gobyerno sa 44 si Marwan nga manughimo bomba. Tapos iya signal jamming kita for security reasons. May palabuto naman kita nga selebrasyon, ang kapiestrahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Dindamo sinitawo sa Haro Plaza, sa Haro Katedral, kag sa Haro Iloilo Coliseum. Isa no masugod ang big event dira nga nagatipon sa mga game foul enthusiasts all over the world. Kay may mga foreign game foul breeders nga nagapakigbahin sa sining most prestigious nga 7-Cock Candelaria Derby. Laban-laban, mapuno naman ining Iloilo or Haro Coliseum. Masignal jamming man to? Sa katedral, masignal jamming man kita?
Sa Haro Plaza, signal jamming man ta. Oh. Ti sa Iloilo City Police Office, request naman kamo signal jamming kiti damo naman to mapunsok naman tawo to masimba kay kapistahan ni Senyora Nuestra Senyora de la Candelaria dra sa may tawag siya gani sa may Metropolitan Cathedral, Haro Plaza. Oh. Ongoing construction sa Haro Plaza subong. Ti dito sila matipon sa Haro Coliseum mo. Oh. Ti kami tinipon-tipon tawo to signal jamming kita. Kigan patana ka gobyerno sa Estados Unidos karon kon ang taga Estados Unidos to, taga Kentucky, taga Texas, kundi dira nga estado. Kumadto karon to sa may Haro Coliseum kaga kung ano tumatabo sa iya. Kay why kita ka signal jamming? Di ba si kon kigan kita niyang Colsam dre? Di may signal jamming sa Candelaria? I-plastar nyo na nga daan. 41 minutos sa kaligad sa taknang launa. Pagbalik na to na banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon driman sa aton sini nga pagapangalagad. Ang report ni Bombo Jomar Villa kay ang tawag niya ni ang piryahan rin sa may Ortiz ginpauntat man kag komemorasyon sa 44. Balikan tayo ni patapos sa pila ka importante nga mga panumdumoran. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan na aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants.
maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga time 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa utto sa Diwa FM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Unahon ko niya na yung balita ni Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa gimpatigayon sini iyang commemoration sang natabo sining Mama Sapano Massacre sa may Mama Sapano Maguindanao. Sa aton sila makabumong sa diing 44 sining sa mga katapos sa Special Action Force ang nagkalamatay matapos gati why sila sang exit point makapila kabis nga nagtawag for reinforcement why sa may nag-abot di 44 las lang bilog ang ginsulod nila pugad ni Marwan ang bomb expert now kagamo man na nagatudlo sa mga katapos ang Abu Sayyaf kung paano maghimo sang bomba nga magpang terrorize sa ila sila mga target. Apisar nga tiini sila ang nangin madinalagon pero ti nangin kabaylo sa isa kabuhi 44 man kakabuhi isang miyembro sa Special Action Force. Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report. Sa report please come in. Bombo Champ ginapatigayon subong nga aga no ang 2023 Day of National Remembrance para sa sakripisyo ni sa Special Action Force 44 sa natabo no nga Mama Sapano Massacre sa may barangay Tucanalipaw, Mama Sapano, Maguindanao Province sa January 25, 2015. So walo na katuig ang makaligad matapos ang natabo nga massacre kung sa diin 44 gani diri ka troops ang napatay kung sa diin target nila ining mga terorista nga sanday Zulkifli Binhir aka amo ni si alias Marwan nga napatay gini nila isa ka terorista nga taga Malaysia kag manughimo man sa bomba. So ini nga operation nila gintawag nga Operation Exodus kung sa diin tama ini ka na sikreto gid ining offline exodus nila kung sa diin under pa ini sa administrasyon man no ni anay presidente Benigno Noynoy Aquino III. So nangin controversial ini nga massacre bangod sa tama kataas nga numero sa police officers nga napatay sa enkwentro kag kun matandaan man sang aton nga mga kabombo nagreklamo diriya ang katapo sang Armed Forces of the Philippines kay wala sila yan na-inform no beforehand about sang Operation Exodus nga ini until sang last minute na sang enkwentro nga natabo didto sa area sang Mama Sapano nga ti amo na nabalaan nila nga may ara galiya sa enkwentro sa tunga sang Special Action Force sang Philippine National Police kag sang mga terorista. So kagina lamang nga aga ang tema no sa commemoration program amo ang Legacy of Heroes, Inspiration of Future Generations. Kung sa diin nag-abot bilang guest of honor kag speaker ang commander sang Area Police Command sa Maya Visayas amo si Police Lieutenant General Patrick Villacorte. Kaga natabo ang programa sa Heroes Wall mismo sa may main entrance, sa may gate 1 mismo sang Camp General Martin Chocilo Delgado sa may area iya sang Fort San Pedro. Kung sa diin nag-wreath laying diri, nag-offer sang bulak sa mga fallen heroes naton kag nag-offer man diri sang 21 gun salute. Kung sa diin ginpangunahan ini mismo sang 21 kabilog man nga staff nga Special Action Force diri iya sa may region 6. Ara man na Bombo Champ nag-abot ining asawa sa nga napatay no isa sa mga napatay nga sa 44 si Police Officer 3 Robert Aliaga nag-abot diri ang iya nga asawa si non-uniform personnel Jennifer Aliaga sang Antique Police Provincial Office kung sa diin ginhatagan ini siya sang token kag sang cash gift sang Police Regional Office 6. Bali ning iya nga bana si ang napatay na nga si Police Officer 3 Aliaga
taga Banawe, Ifugao gid ini, pero tungod nga nakapangasawa ini kay Ma'am Jennifer Aliaga nga taga Antique, amo na nga nakakadto si Ma'am Aliaga diri sa commemoration program sa may Police Regional Office 6. So naghatag diri sa nga mensahe si Police Lieutenant General Patrick Villacorte kung sa diin na gusto sa nga kapulisan naton nga i-appreciate ang significance sang natabo ni nga heroic act sa nga Special Action Force. Kung sa diin ini isa ka reminder sa nga sakripisyo kag selflessness man kag devotion sang kapulisan para sa aton ni nga pungsod Pilipinas, patriotism nga ginpakita sini sang mga katapo sang Special Action Force kag sunod diri sa iya forever na ini nga ara na sa history sang Pilipinas ining natabo nga paghatag naton sa nga recognition para sa aton sini nga pungsod. Nagasiling man diri siya nga kung may ara man sang learning sa natabo ni nga enkwentro nga mamasapan no massacre, amo gani ang may ara na sa nga komunikasyon kag coordination direkta halin sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Kasi sa nasiling na gani naton sang natabo ini nga mamasapan no massacre, wala iya sang koordinasyon ang Philippine National Police sa Armed Forces of the Philippines. So yari bala pamakian ang nangin pahayag diri ni Police Lieutenant Patrick Villacorte. Tulad nung ano natin ngayon, ano, yung ating team, ano ba yung sinabi kong team kanina, hindi ko masyadong kabisado, ano? Pero siyempre, ini-inspire natin yung mga hindi lang SAP troopers, kundi lahat ng kapulisan para magisilang yung pag-serve nila at protect ay lalong magkaroon ng silbi, magkaroon ng halaga, no? Hindi lang ito basta-basta yung kanilang pagkamatay ay they did not die in vain, no? Pinapaalam natin. So ito is a yearly parang annual celebration ng commemoration ng kanilang para paulit-ulit nating ipaalala sa ating mga kapulisan ang kanilang kabayanihan na ginawa sa bansa. 8 years later, ano po yung mga learnings at mga na-implement natin? Marami nang nangyaring mga learnings katulad ngayon na yung ating ang AFP saka PNP nagkaroon na ng mga joint resolutions tungkol kung ano gagawin just in case nagkakaroon ng mga major activities na gano'n. Siguro hindi naman ligid sa kalaman ninyo, nagkaroon din ng konting conflict ang AFP at PNP that time, no? Kaya nangyari yung SAP 44. So ngayon na-iron out na yan at marami nang nangyari na mga resolution, joint resolution para maiwasan yung mga ganong pangyayari ulit. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang commander sang Area Police Command sa may Visayas si Police Lieutenant General Patrick Villacorte. So bombo champ tuigan gid niya nga pagselebrar sa nga pag-commemorate no sa kamatayon sining SAP 44 kada January 25 kay nahibaluan naton nga may ginpirmahan ang anay presidente naton Rodrigo Duterte ni sa nga proklamasyon no number 164 nga nagadeklarar ni sa January 25 bilang Day of National Remembrance para man gani ni sa may SAP 44. All right, sige. So ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari Galia sumagpao. May executive order si former President Duterte nga i-celebrate as National Remembrance ang January 25, no? Pero sa sunod siguro sa Camp Martin Delgado dabla. Do kalapad naman sa compound nyo, dira na lang kamo ubrasang sige ni. Within na lang sa compound nyo dabla. No? Dira na lang kamo himo sa inyong programa, hindi nga pating dalan to yung tubang nga lagyanda. Siraduhon nyo pa, duway pa kami nyo matakaan sa sinarada na isang dalanon halin sang Disyembre hasta iya mag dinagyang. No? Kag okay man nga ginadumdum ta ang heroic effort sang SAP 44. Actually, ang SAP 44 mga heroes. Ang mga opisyal sang SAP 44
kag sa likod sining Oplan Exodus. Amo niya ang mga nami bakuluhon sang awag sing ani sang tubo kag kung magambal kita national remembrance madumduman man naton ang mapait nga kamaturan sini nga wa isang proper coordination ang aton sini kapulisan sa Armed Forces of the Philippines. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo ning ginahambal bala naton banwa nga sa tanan niya nga bagay sa subong nga mga panahon dapat 8 na katuig ding nagligado sa natabo sa mamasapano. Dapat may mga proper coordination na ni ginatawag. Hindi man bot silingon nga hindi tanan ni pagselebrahon. Dumdumon ta pero hindi mangiguro nagakadapat nga mangin garbuso ginangaton sini nga pag dumdom sa aton sini matag palamati to the extent nga ang bahin sang tubang na agina sang agaw sang Campo Delgado hindi pwede magyan. Sagwa to. Di kalapa rin isang compound sa Pier 06 na. Pating dalan to ya, hindi nyo pagpagyan. Tapos marcha-marcha malang kamo to sa aton sining mga kabumbo. Ang realidad is that nga bisan nanutan ni kadumdum sila, hindi naman ni sila mabalik nga hindi naman ni mabuhi liwat mo. Hatagan ta sang kay gayunan nga dumdumo ng ila sini heroic effort pero to the extent nga alagyan mayor yang alagyan siraduhon ninyo. Anong minyo man? Tapos ang yakadumduman lang sina diri banwa amo ang non-cooperation. Why sang no proper cooperation? Sang police sa Armed Forces of the Philippines. Kiti dako ang dako ang reward para sa kay Zulkifli Binher, kay Marwan, kay Abdul Basit Usman. Dagko ning patong sa ila sini nga ulo. Sa aton sini makabumbo. Amo ning realidad. Ngaway na iya sang coordination pa kay tikon makwa man lang nila. Titiba-tiba sila to sa patong solo ugaling tiyanon mo karon kay Narimalaso. Hindi lang gali iya kay 50 bilog tong terorista tong ara to. Sa mo sa nga lugar, isa ka guban gali iya. Magluwas sina may iban pagid iya nga breakaway group, may mga BIFF, may mga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters pagid to. Pinulihan ang aton siniya nga mga soft troopers. TKY sa proper coordination. Kay ginuripsan lang kay ang target kwaon ng duwa ka mga terorista kag kwaon ng patong sila sa ulo. Unang kilala ko pa, Yuse? Celebrate lang sang simple lang kag kung may mga dumdumon kita dirati, pamisa kita, retlaying kita. Di naman siguro naton dapat pag-isirado pa ng dalan. Sino man dato sa sarado pa ng dalan gina nga alam mo nga may mga opisina tawo sa doon yung dalan di kunti naglinibot kag na delay nagkalalate. Mga empleyado. Ano pa minsaro ninyo man? Pariyo lang nalukpa naman ang opisina sa Explosive Ordnance Division. Tapos ang chemical kuno to nga nag-trigger sa paglupok sandig sa eksperto nga na nagpakig hinunanon diri sa aton ginagamit to yako hindi to yako no hindi to yako no sarang mahimo nga mangin triggering device kaya mo tong ginasamo sa pag-ubra sa mga antiseptics di ba mga bulong para iya sa pilas
Ano klaseng sitwasyon nato ni man? Oh. Anyway, ang iban sini nga mga balita kag impormasyon kinahanglan nagilakon sini nga tsimpo itugyan naton sa iban sini News and Public Affairs Program or panumbalikan naton sa iban sini naton nga pagpangalagan. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco over gabilin sa imo sang manenay nga hapon para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes.
Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imo nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini. Minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. Hello and good afternoon din sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine and syempre oras na para sa kahapon lamang program, and so I welcome everyone. Kumusta man ang nangin na adlaw ninyo? It's a beautiful Wednesday afternoon. Kaina medyo magumgo ang mga aton nga panahon pero do bawi naman no ang init sa siningang mga tinion. Ox lang pero dapat hindi kita magsala sa init, sala sa lamig. Cool lang gid kita sa gihapon. And so smile. As I am also smiling at you as I welcome you diri sa siningang palatuntunan kahapon lamang program. Kumusta naliwat ang mga istorya ninyo dira, stories, especially about what happened. Ano experiences ninyo sa nagligad lang Dinagyang Festival 2023 ang face-to-face. I'm sure super nga nag-enjoy ka mo. Basta nga may mga significant things na nagkalatabo dira sa inyo and really worth sharing diri sa kahapon lamang program. Pwede gid i-share ina, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Or kung may pinagdadaanan ka mo, pwede gid kami nga mamati sa inyong aluyag nga ipabati sa amon. Ipadala ang inyong mga istorya. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan-tanan ng mga suki naton dira, all over the province and city of Iloilo, sa bugos ng Pilipinas, and syempre, sa bilog nga kalibutan. Welcome sa kahapon lamang program of the night kita. This is Tita Regine and may ambahanon ako para sa inyo sa sininga hapon. Let us enjoy this song from the Bombo Music Festival from Edwin Timakulangan. Mahirap gumawa ng kanta. Mayong hapon. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon?
Mahirap nga ba? Siguro kung super inspired ka, not so. And just the same, no? Kung magsulat ka mo sa inyong mga kasaysayan, hindi gid man amo na kabudlay. Ang technique lang din ha, write it as if ginaistorya nyo lang gid, no? Sa akon or sa inyong best friend or sa miyembro sa inyong family. That's how simple it is. So, i-email na ha sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 15 minutos, makaligad ang 2:00, and here we go with our first story from Lola Beng. Dear Inday Regine. Yuletide greetings to the staff and members of the famous radio station and the whole nation, Bombo Radio. Especially sa imo Inday Regine. Sa nagapamati ako sadto sa manaming asulat ni student mom of Lambunaw, nadamdaman ko man ang akon mga experiences subong nga bulan. Abi mo Inday, makapila na ako magbalik-balik sa banwa. Agud kuhaon ang akon magamay nga pension sa GSIS, pero ang silinis ng computer cannot be accepted. I had an impression, anuman, para sa ila, am I already dead? So, amunin ina, nga gin-blocks ng SSS ang akong nga pension. Gin-approach ko ang owner sa isa ka store nga ginapanigiyahan sa ang kilala ko diri sa town proper. Sige-sige ko nga gina-verify sa bangko, diri sa Kalinog, sa isa ka mart, pero sorry to know, negative answer. Sa pagka-desperado ko, gin-approach ko ang owner sang store. Since isahanon lang ko, ginabala niyang isa sa mga sales ladies, si Evelyn, siling niya, updi si Lola, kay basi matumba siya. So, ginupdan ako ni Evelyn sa Iloilo. Since wala ako kwarta, naghulam ako sa gamay nga kwarta. Nasadyahan man ako, kay ginpahulaman niya ako sa gamay nga wala sang pagpangduha-duha. Balaan ko, siya ang akon nga guardian angel. Siya ang nangin instrumento ni God para mabuligan ako. So, nagkadto kami sa city. Nagsakay kami sa van. Sa nakaabot kami sa terminal, nagsakay naman kami taxi. Pagkasakay naman sa taxi, namangkot ang driver, diin ka munay, siling ko sa amo nga bangko ho sa haro. Siling niya, ay wala na na sang amo nga bangko, lain na na subong. So nagdugang nagid ang akong kulba, siling ko sa ako agalingon, ti ano na lang kung wala na ning amo nga bangko. So pag-abot namon sa haro, dako gid ang akong kakibot, kay lain na gid man ang nakabutang nga ngalan, lain na nga bangko. So, ang last time ko mapagkadto sa Iloilo, wala pa ang pandemya. More than 2 years ago. Tisarin sa security guard, abaw nay. Dugay nga wala kita nakita. Siya man gihapon ang security guard. Siling niya, bala mo nay, nag-merge na ang ina nga bangko kag ang ini nga bangko. So, gintagaan kami priority numbers. Siling niya sa akon, hatagan ako sang bago nga ATM card. Malaba ang proseso. At least, problem number 1, solved. Naisyuhan ako sa bagong ATM card. Pasalamat lang ako kay si Evelyn, was so good. Nagbakal siya sa biskwit kag bottled water. Ang amon sunod nga obrahon, makadto sa SSS office para mag-register. Ang sunod nga problema is, what if wala gid man ako sa makuha? Paano na lang? Nagkadto kami sa isa ka bangko malapit sa Bureau of Fire Protection. So, God is good again. Sa bulig ni Evelyn, nakakuha ako sa akon nga pension. Sa SSS office, nakalabot kami pila ka oras. Salamat kay Evelyn, kung wala siya, makaluluoy gid ako.
nakakaon man kami panyaga sang 3:30 sa isa ka fast food chain. So nanaog kami, natabuan nga nakakita kami sang ambulansya nga nakapark sa atubang sang old Freedom Grandstand. Again, God is good. Ini ambulansya sang Kalinog MD&MC. Sila nagahulat sa mga pasahero halin Kalinog. Ay toon. So nagkanto ako sa ila kung pwede ako makasakay pa uli. Luckily, we were accommodated. Kung wala kami makasakay, kag magkadto kami sa terminal, malabutan kami 7 p.m. kag makapauli sa Kalinog. Besides, from the town proper, we have to take sang habal-habal. So nakapauli na ako, ang sister ko nagakabalaka. A million thanks sa kay Evelyn kung sa iya nga boss. I will remember their good deeds for the rest of my life. Always remember the Beatitudes. Inday, pasensya ka na ha sa akong malawig na sulat. May you be happy this Yuletide season and the coming New Year. Keep safe always. Lola Beng, 83 years old. Again, kay Evelyn, kay Ma'am Tebby, thank you gid sa inyong generosity and help sa akon and for taking the initiative. Salamat sa liwat. Lola Beng. Hi, Lola Beng, kanami lang gid no, some angels were sent sa imo at the time, at the moment na kinahanglan mo gid sang bulig. So that means damo pa man gali mga good Samaritans around. That's very nice. Kanami lang to note ha nga there are people who are very willing to go out of their way para magbulig sa isig kapareho nila and not expecting anything in return. I'm also very happy sa imo. Kinulbaan ikaw, you got scared, basi ko na abi nila, wala na ikaw, that's why nga wala na sila kapadala sang imong pension, but it's good. You went out of your way and with an angel nga kaupod mo na process mo liwat, na prokurar mo liwat, and na continue ang paghatag sa imong pension. So enjoy ang ina nga pension, be thankful, be grateful every day of your life, especially sa mga nice people around, sa mga good Samaritans. Amo na iya nga mga people ang kanami gid no nga nagahatag sang ilang bulig kag we have no to appreciate ang ini nga mga tawo. And who knows, kumbaga what goes around comes around. Kaya ginbuligan ikaw man, no? You would be feeling good, and ang tendency is that you would also help people nga kinahanglan man sang bulig because ikaw naka-experience ka gid that you need help, and just right in time gintagaan ikaw, no? An angel nga makabulig gid sa imo. So salamat gid for sharing ang inyong experience diri sa KLP. Halong-halong, and I wish you everything good para sa sininga tuig and the years to come. More letters, ha? Salamat kid Lola Beng. Mga kabombo, magpanabalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. It is now 23 minutes after 2 o'clock, 23 minutos. Makaligad ang alas 2. Magabili kita with the story of the student mom sang Lambunaw. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag
presyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butanga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants. And we continue enjoying stories diri sa kahapon lamang program. Yari ng sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. A pleasant afternoon to you and to all listeners of KLP. Time again to write you a letter and to thank ha nga kababasa mo lang sa last letter ko last Wednesday. But since free ako sa sininga morning, I feel like writing you a letter. And so be it. Tita Regine, nagapangabuhi ako sang isahanon sa akong nga balay. May schoolboy ako nga si Dudes nga nagastay sa isa kan mipahat just beside my house. Gani kada gabi, tapos panyapon, ginasiguro ko gid nga ang tanan nga puwerta kag bintana nakalock. Ginabuligan ako ni Dudes sa paghimo sini. Pero subo nga aga, sa magbugtaw ako kag manaog sa kitchen, nakita ako sa right side window, wala nakalock. Nalipatan ko nga i-check bago ako magtulog kagabi. Manami ang tulog ko kagabi, thinking I am safe as Fort Knox, only to find an open window in the morning. Well, anyway, God guarded me, and I woke up safe and sound. But wala gid ako nagakalipat sa pagpangamuyo upon waking up sa sininga aga. Always praising God as my living hope, a confident expectation that grows and gains strength the more I come nearer to Him. God's gift of eternal life will never come to reign as a result of hostile forces. No matter ano nga harm may come to us in new life on earth, God is guarding our souls. Our inheritance is safe. Tita Regine, may daughter ako nga si Boben, halin sa Texas, USA. Nag-abot siya last Sunday and she visited me Monday, January 9. Ginhag niya ako kag kiss me and kissed me, and she commented, "This is probably the happiest moment in my life. I am happy to be home." So Tita Reg, we prayed together before lunch with my other daughter, Girl and Wing, ang subang ko. As I reflected on this that evening, ginaisip ko,
about how Jesus provided my family to live a life of integrity. Siya ang source ng aming spiritual nourishment and always giving our family a happy and peaceful life. May song Ako Diri by Chris Hong. Pardon for sin in the place that endureth, thine our dear presence to check and to guide, strength in today and bright hope for tomorrow, blessings all mine with 10,000 birds. Tita Regine, kapito ko nga bata si Boben. Mabuot siya, mapisan, wakalan, kag maalam sa school. Consistent honor pupil siya sa elementary, kag-graduated as valedictorian sa high school. Damo nga mga ribbons, medals, kag honors ang ginhatag niya sa amon family. Sa magkuha siya sa board for nursing, top 2 siya sa national level. Grabe iya kalipay. Amuman ang bilog namon nga family sa iya nga achievements. Nakaobra siya bilang isa ka medrep. 3 na sadtong ilabata, 2 girls and a boy, sa nag-migrate ang iya nga family sa States. Physical therapist ang iya husband, kag nakaobra si Boben bilang isa ka nurse sa isa ka children hospital sa Texas. Ang mother-in-law niya, nga isa man ka nurse, ang nagbulig sa ila agud maka-work abroad. Dito na nagdalag ko, kag nag-eskwela ang ila 3 ka kabataan. Graduate na sa college ang subang, gaobra na ang boy niya, kag second year nursing ang agot, nga ara man subong sa Philippines, agud mga magbakasyon. Stable na ang ilang pangabuhi sa abroad, kag nabuliga na gani ang isa ka bata ni Wing. Isa ka teacher nga makapa-Amerika, kag subong naga-teach sa isa ka school sa Arizona, USA. Tama ka alwan, kag mabuligon si Boben. Amo siguro nga gina-bless man siya ni Lord. Tomorrow, Friday, maapas kami ni girl, kag iya kabataan, agod magbanding-banding. Makaon sa gwa, kag simba. Magpa-picture-picture naman. Amo na lang ang means agud i-post namon ang mga pictures to let other members of the family sa malayo know what is happening here in Iloilo. Excited na gani ang 3 ka apo ko kay girl diri sa Lambunaw. Kag subong pa lang, excited kag prepared na sanda for tomorrow. Gilisensya sila ni girl sa mga teachers nila sa school nga absent lang anay sila Friday. Hope I can send you our pictures later, if not together with this letter. Way pa kita natapos. Diri sa sulat ni student mom sa Lambunaw, but I guess at this point, may pasudlon kita nga flash report. Bombo Chris. Okay, on standby subong si Bombo Marlene Padiernos. May igadulong sa aton nga balita na tuwi sa isa ka plane crash dito sa May Bataan. Pasudon naton siya. Hello, good afternoon sa imo, Bombo Marlene. This is Tita Regine. Yes, Tita Regine, mga kabamamaka Star Nation, isang eroplano ng Philippine Air Force ang bumagsak sa bahagi ng Sitio Tabon, Barangay del Rosario sa Pilar, Bataan. Batay sa inisyal na ulat ng Pilar Municipal Police Station, nangyari ang naturang insidente bandang alas 10 o 10:40 a.m. ngayong araw. Agad namang narespondihan ng mga tauhan ng nasabing police station ang naturang crash site at napag-alaman na ang Air Force Plane number 29 ang bumagsak sa naturang lugar. May saka itong dalawang piloto na kinalala na sina Captain Ian Jerry Paulo at si Captain John Paulo Oviso na kapwa serviceman ng Philippine Air Force na kasalukuyang pa rin nasa loob ng cockpit ng nasabing eroplano. Ayon sa mga nakakita, mabilis ang pagbagsak ng nasabing eroplano sa bukirin ng Sitio Tabon at hanggang sa ngayon nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng pulisya hinggil sa nasabing insidente upang malaman na rin kung ano ang naging punot dulo ng nasabing aksidente. Tita Regine? Bombo Marlene, anong nangyari sa dalawang sakay ng eroplano?
Batay doon sa pinaka-initial na ulat na ibinigay ng mga kinaupulan, during that time is nasa loob pa sila ng cockpit, so hindi pa, sa ngayon kasi ay ginagawa pa lang yung investigasyon at documentation doon sa nasabing insidente. At hinihintay pa natin yung mga kasunod na follow-up report ng mga otoridad ukol dito, Tita Regine. So, bali wala pang inilabas na report kung buhay or if they are safe or kung ano yung status ng kanilang kondisyon. Sige, we will be waiting for the update. Maraming salamat sa iyo, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat, Bombo Marlene Padiernos. Kagbalik kita diri mga kabombo sa aton nga ginabasa nga sulat nagikan sa kay student mom. So, they were planning, no? Nga magwa sila on a Friday. We will see kung natuloy or wala natuloy. Let us continue reading the story. Continue Friday. Tita Regine, wala ka ni capacity today, Friday. So, the diary gali, no? Ining nga gina-share diri sa aton. Naglain pa matsyag ni Agot. Di siya pa abi ang ma-drive. So, postpone ang amon activity. Isa pa, maulan di sa Lambunaw, kag opening salvos ang dinagyang dira sa city. Sure na heavy traffic subong, kag close kalabanan nga street sa city. You're right. Pero okay lang. Tapuson ko na lang sulat ko sa imo para mahapit dira sa Bombo later on. Tita Regine, I don't know how to end this letter. Yesterday, I've decided to end it by writing to you what happened when we bonded in the city, but wala ini nagmaterialize. So instead, I will end this letter by telling you that the letters, quote-unquote, you read every day sa KLP always warm my heart because they came from other senders like me. There is no doubt ang ilang mga sulat gave much encouragement and lessons in life. Likewise, our Heavenly Father has given us a letter called the Bible. The value of scriptures goes beyond its words of power, challenging, and wisdom. Amid all of the stories, teaching, and guidance, this book provides the never-ending idea that God loves us. It tells us of His love in overseeing our existence, meeting our needs, and comforting us. Similarly, I feel the same. Kung nagpamati ako sa mga stories na ginapadala dira sa ininga program, and the lessons and wisdom I have learned from those letters will always guide me in my everyday life, kag magahatag ako sang inspirasyon sa akon to go on, kag pasalamatan ng Ginoo for all this goodness. Tita Regine, hasta na lang din ang akong sulat. Until next mail, keep safe always, and please read this last verse. The Bible stands, and it will forever be. When the world had passed away, the inspiration it has been given, all its precepts, I will obey. Sincerely yours, student mom of Lambunaw. Okay, kagmay for my eyes only nga part. Okay. Sige. Noted. So, salamat gid, student mom sa Lambunaw. Well, student mom, I am pretty sure hindi lang ikaw ang super excited nga makaupod mo na naman ang imo nga isa sa mga anak mo nga dito sa malayo nagastay kaupod man sa iya nga family. I am sure all of you nga ari diri are all looking forward to that bonding. Sige lang kung wala man siya natuloy sa nga particular Friday nga so you said no diri sa city ka makadto. Damo pa man siguro mga inadlaw nga nabilin that they are still here and you can still plan mga manami no nga mga kaladtuan ninyo kung sa diin you can just bond together as one family
kag makakatch up with one another, ano-ano na ang nagakalatabo sa inyong life, kag may mga chances, no, that you can sleep again with your daughter and with your mga apos, courtesy sa imong daughter. So, in short, simply enjoy the moments nga magkaupod ka mo, kagkaupod mo man ang ibang nga members ng inyong family diri sa Iloilo. Enjoy, ha? And don't forget to share with us ang ina nga mga moments. I'm sure nga mapunan gid na sang kasadya, kagkalipay, and endless nga pag-inistoryahanay. Salamat gid sa liwat sa imo, student mom. Always take care. Mga kabombo, 40 minutos makalipas ang alas 2. Magabalik kita. We still have more stories para sa inyo. Sa gihapon, this is Tita Regine. Magapanabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante nga mga pahanamdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibong. And we are now with our third story sa sining hapon, courtesy of Sweet sang Iloilo. So here we go. Basaw nato ning luyag man i-share ni Sweet. And it says, Dear Tita Regine, praise God. Good afternoon, Tita. Kag sa tanan nga nagapalamati sa programa nga kahapon lamang. Tita Regine, ari ang pang-apat ko nga email sa imo. Salamat kay wala ka nagasawa sa pagbasa sa akong nga story. 1989, nagkadto ako sa Manila. Kag dito ako nagstay sa magulang ko. 3 pasadto ang bata niya. Hindi man siya makatrabaho kay wala may mabantay sa mga bata. Pag-abot ko, namangkot siya kung ano ang plano ko kay ara na ako sa Manila. Siling ko sa iya, matrabaho ako sa pabrika. Pero sa linya, diri ka lang anay sa balay, bantayan mo anay ang mga hinablos mo, ako anay ang maobra. Kay bag-o ka pa lang di sa Manila, di mo pa kabisado. Titang magulang ko, dugay manina ang obra niya, nagapanahi sa pabrika, naguntat na lang siya sa may bata na siya, kay wala man sa may mabantay. Di nagbasugot ako, nga ako anay mabantay, kay matuod kita, di ko gidman kabisado ang Manila. So after 6 months, natapos na ang kontrata niya sa company. Hindi na siya liwat mag-apply. Kag siling niya, ning mag-training ka ng high speed dira sa center, malapit diri sa aton, para madali ka makapag-apply sa pabrika. Siling ko, oo Kabalo man ako magpanahi, tita, sa makina, pero di pedal. Ti lain gid ang high speed kay di motor. Okay, di pedal. Ini di motor. So madasig ang agi kun di motor. Ti nag-training ako didto bale 2 weeks. Tapos nag-apply ako sa mga pabrika. Tita, sa training center, may nakilala man ako nga taga Iloilo. Security guard siya, tita, didto.
Ti kay pareho ang amon lingwahe, ti kami permi nag-istoryanay bala mo tita sa Manila, sari-sari man ang mga lingwahe kundi ka magtagalog. Di man ka mo magkaintindihan. Ang mga classmates ko, may Bicolano, Ilocano, Cebuano. Tita, kung di ka magtagalog, nga. Hehe. Tita, do adlaw, nagahulat ako sa letter ni JR. Pero wala gid. Oo, ining si JR nga tagatag sang kwarta, aning si imo, no? Wala siya kapabalo nga sa iya galihalin ang money, tapos siling mo, may special relationship ka mo, pero wala man siya kapangaluyag. So, wala mo tita, di pa uso ang cellphone, telegram or letter ang nagahulag para magkabalitaan ka mo. Inadlaw, binulan, kag naglabot sa pila ka tuig, pero wala, gid siya nakasulat sa akon. Ay ambot na lang Tita, pila na kapabrika ang ginhalin-halinan ko kay ti 5 to 6 months contract lang. Si SG tita, permi ko ina siya na sulang sa kalye. Hasta nga para pamasyar man siya sa balay. Di total, wala man ako BF, gin-entertain ko siya. Tita, si SG, kag si JR, basi SG, ang bako gina-security guard, basi hindi man, no? Basi amo lang yung initials niya. Tita, si SG, kag si JR, pareho ang style. Hiposon, mahilig mag-watch and learn. Puro action, wala words. Kita yung bot na lang ang amo ni tanan ang na-experience ko sa mga close friends ko man. Tita, 8 months kami ni SG nagkakilala. Hasta nga gindala niya ako sa boarding house niya. Hayang bot, tita, wala kagid mabatian kundi puro plano sa kabuhi. Di ko malang nabatian nga may gusto siya or ano. Ay sus, di na ako nagpauli sa magulang ko. In short, nag-live-in na kami. Hala, ang bilis. So si SG tita, halos pareho gid ang mga naagyan namon para lang nga may matapos. Nagbaka-baka man siya sa mga kaparintihan para lang makatapos sa pag-eskwela. Tita, nakatapos siya sa marine engineering kag nag-a-apply siya seafarer. So nag-upod na kami, nag-duty siya panggabi, pag-aga, nag-report siya sa office para i-follow up ang apply-apply niya. Mga 6 months na kami nag-upod, nakasampa siya sa fishing boat. Siling ko, di nga nga sa fishing boat ang una mga ginsampahan. Siling niya, stepping stone ko lang ini, kay mabudlay mag-international kung wala experience. Tita, every 3 months ang puli niya sa akon, sige lang ang obra ko sa pabrika. Pagabot niya, untat naman ako obra. Pagsampa niya, apply naman ako. Kaya gusto niya tita, pag-ara siya sa balay, ara man ako, para atipanon ko siya. Ti, okay lang Kaya balaan ko, di pila lang kabulan, magsampa naman siya. Tita, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakasampa man siya sa dako nga barko. 1991, pagpuli niya, ginhagad niya ako, mabakasyon sa ila. Ti, nag-okay naman ako. Kay tihalin sa Manila ako, di gid ako nakapauli sa amon. Ang plano namon, magbakasyon lang 2 weeks, balik na kami dayon sa Manila. Sus, tita, di kami ginpasugtan sa ginikanan niya nga mabalik sa Manila kung hindi kami magpakasal. Ay, tita, wala sa plano nga magpakasal kami. Mga bayo namon pinanghulam, pati sing-sing pinanghulam. Isa kasi mana nga seminar, 1 day lang namon nakuha. Pagtapos seminar, nagkadto ang tatay niya sa lugar namon. Kaya nag-istoryahanay sila sa mga katigulangan ko. Pagtapos istoryahanay, nagbalik na kami sa lugar nila. 2 days before ang kasal, naglisensya ako nga makadtuanay ako sa lugar namon. Nag-okay naman siya. Basta, pagabot sang hapon, mabalik man ako. Tita, ako lang nagbiyahe, pakadto sa amon.
Wala pa ako nakaabot sa paradahan sa tricycle, pakadto sa amon. Nakita ako sa isa ko kabarkada nga babae. Ay, grabe ang kalipay namon nga duha. Imagine how many years di kami nagkita. Why kami nagkirita? Siling niya, tara, mangulabo kita anay. Di excited man ako mag-upod kita. Abi mo, kung diin niya ako gindala sa balay ni JR. Hala, so pag-abot namon didto, tinugayuhom-yuhom lang si JR sa akon. Siling ko, kumusta ka na? Siling niya, okay lang. Siling niya sa akon, balita ko, mapakasal ka na? Daw hindi ako makasabat, tita. Ginatulok ko siya sa mata. Nagayuhom-yuhom siya. Pero deep inside, nagabatsyag siya sang kasubo. Tita, wala man kami nagdugay sang istoryahanay, kay medyo malayo pa ang biyahe ko pabalik sa lugar ni SG. Biyernes ang hapon ang kasal namon. Simple lang ang mga bayo namon. Importante, mabasbasan sang pari. Pagabot ko sa simbahan, tita, nakibot kid ako. Abi ko, simple lang, kay simple lang ang bayo namon. Sus, tita, ang simbahan, naka-red carpet. Madamo sang design sa hallway. Madamo nga bulak. Naisip ko, hindi bagay sa attire ko ang design sa simbahan. Pagkatapos permahanay, puli na kami. Pag-abot sa balay, nasurpresa naman ako. Kadamo sang pagkaon. Kaghalos mga pamilya niya, arada. Kagang nag-attend sang pamilya ko, 4 lang sila. Si nanay, bana niya, bata niya, kagpakaisa ko. Pagkatapos na magkaon, nagpuli na mga bisita. Sila kanday nanay, dito na sila nagtulog, kaya malayo-layo pa ang lugar nila. Pagkaaga, balik na kami sa Manila, kay may schedule na siya para sumampa. Tita, mayo man ang amon nga pag-upod, di gid maiwasan ang mga trial sa kabuhi. Sa kaloy sa mahal nga Diyos, nakabata kami 4, 1 ka lalaki, 3 ka babae. So tita, hasta na lang diri, medyo malaba na. Loobin ni Lord, may part 5 pa ina. So God bless tita, stay safe and healthy. Sweet sang Iloilo, kag tita, duhan na ang apo namon 2019. Sweet. At least klaro para sa amon tanan, no? So, not meant to be ka mo ni JR. Nano man, lagi nagbungat abi, no? Siguro kung nagbungat-bungat, or maybe nag-reach out sa imo, nagpadala sulat, or nagtelegrama, basi pa man lang, no? But, since wala, edi wala. Pero good man, no? Ang imo nga nangin ending, ang imo nga nangin partner, kay palangga ka man, and then nakaangkon ka mo sa 4 ka mga kabataan, and I guess very happy ka man sa iya. Tilain gid man, no, kung urup danay ka mo, sa nagalayuna, layo-anay nga, dawlaon bala, no, wala sang may ginahambal, pero tiyambal mo kamo ganing ni SG, wala man sa may ginahambal, pero hambal mo pitik sintas. Way ka na nagpuli sa imong magulang, kay nag-live-in na ka mo, and then until nga na, nagpakasal gid ka mo. Wow, full of surprises ang imong nga kasal. You thought kung ano ka simple sa inyong nga attire, amo man ina ka simple sa seremonya, sa simbahan, sa handa. Pero surprise! So that means, no, nga preparahan gid maayo sang family ni SG, meaning luya gid nila nga maging very memorable ang inyong pagpakasal, kag gusto gid nila, no, nga maging very happy kamo nga duha ni SG on that special day of yours. And I guess, no, sa bahin ni JR, you never mentioned. So nagkitanay ka mga duha, single pagyapon si JR. So
So, wala pa siya gyapon niya asawa. Basi no, wala mo ka man naka-mention. Sige be, pibaloa kami be, kung may part 5 pang ininga mong story. Interesado, kuya. Mabalaan, no? Di after many years, bala, no? And then nakakitaay ka mo, and it so happened nga, nakakitaay ka mo just before sa imong nga wedding sa kay SG. At least, nakakitaay man lang ka mo, nakakumustahanay man lang ka mo, and aware siya nga manugpakasal ka na. So, kung ikaw, very happy, we also wish nga happy man si JR sa iyang life. Pabala lang kami, kung married naman siya, may family naman siya nga iya. Thank you, good sweet, sa imong mga updates diri sa amon regarding sa imong life, sa imong love life. Ayo-ayo lang, ha? Salamat for sharing with us your story. 5 minutos bago magabot ang tak ng alas 3, magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani Mga kabombo yari ang mga importante nga makahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa siningan semana Tubtub Enero 28 tuig 2023. Sa ini nga Sabado, ang Technocrats Band ang natalana nga magtakop sang una nga bulan sa tuig 2023 with one exciting musical show nga maga-feature sa inyo paborito nga mga kanta that are largely from the past sa concert at the Plaza kicking off sa alas 6 ng gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Dinagyang Edition mugs ang up for grabs sa tanan nga mga patrons. Sa Enero 29, Domingo, masangkad nga bukas ang ganaan sang El Puente or The Bridge sa mga luyag nga mag-attend sa regular Sunday Mass sa mga petsa alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Eucharistic celebration, pangayon natin sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga hindi pagduha-duhaan ang iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton, especially during hard times. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And for your stories, I would be waiting for them sa email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man ipalupad or i-1212 masyar diri sa Mapa Street sa Sky City Tower. Ipadala ninyo nga mga kasaysayan, pwede man hand in sa guard, pwede man nga email ninyo. Care of lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mga kabombo, madaming salamat for the beautiful stories ng inyong ginashare dito sa amon. And especially, thank you for your presence every time nga nagaprograma kita, ulupdanay kita diri sa sining program kahapon lamang. So we'll continue enjoying each other's stories about your life, kung ano na ang mga nagkakalatabo sa inyong mga love life or sa inyong nga career or sa inyong nga personal nga kabuhi. Tell us kag i-share diri sa kahapon lamang program. So we will continue enjoying each other's company. Buwas naman sa liwat naton nga pagkitaay, sa liwat naton nga pag-ulupdanay diri gihapon sa kahapon lamang program. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine, balikay kita buwas, madamang